Ginbida sang siyam ka tribo gikan sa nagkalain-lain yung mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang matahom kag maduagon nga kultura kag tradisyon sini. Kadungan sang opening salvo sang Kasadyahan sa Kabanwahanan Festival. Lakip sa mga tribo nga nag-showcase sa mga ginapabugal sang ila banwa amo ang kaing Festival sang Leon, kasag Festival sang Banate, Saad Festival sang Leganes, Katagman Festival sang Oton, Tultugan Festival sang Maasin, Banaag Festival sang Anilaw, Cry of Helicon Festival sang New Lucena, Hirinugyaw sugid adunay Festival sang Kalinog, kag Pantat Festival sang Zaraga. Bugalon man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa unang ation nga pag-organize kag pag-host sang probinsya sa nasambit nga kahiwatan. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampyon nga estasyon, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.